Naglain ng pamatsag sang pila ka mga pumuluyo nga nagbisita sa mga patio sa palibot sang syudad sang Iloilo bangod sa tuman ka mainit nga tiempo. Kapon nga adlaw sa di naglapot ini sa 39 degrees Celsius. Una diri ang isa ka 78 anyos nga babae nga nalipong samtang nagapagwa sa Forest Lake Cemetery kahapon sang udto. Sa interview sa nga Bombo Radio kay Melrose Orbase, nakakita sa biktima, yagin pahayag nga antes magwa sa patio ginpapungko pa siniyang tigulang agod nga magkapahuway. Apang sang nagtalikod na, nakita na lamang nagpanglubaybay ang among tigulang kag hinali nga natumba. Naigo ang ulo sa semento kag nakaagom sang gamay nga gasgas. Gilayon ini nga gindala sa opisina sa mga patio kag gindapatan sa nagakaigo nga pagbulong sa magkatapos sang Bureau of Fire Protection. Nanay nagpungko sa tagtog pagani ang gamay na purungkuan ko kay ginjoke ko pa siya na naglain pamatsyag mo nay. Tapos ilam ano man paging obra ko pag tagilid ko tas pag hanap ko sa kanya, nandoon na siya sa may pagwaan na makaputani siya. Oo, naglakat. Dito lang sa may entrance ka Forest Lake bala na office nila. Tapos pagtingin ko, naglakat na gali siya to. Timing man na sabi ng upod ko na ato na si nanay amo na to nagaganon na bala siya kagiway na siya kakapot sa kag natumba na siya. Oo, dali ko hingagaw ko siyang buhaton bala kag gindara namon diyan. May gamay siya din na I don't know kung gamay or dago na pilas sa ulo niya kag sururuka. Ginrespondihan man sa Bureau of Fire Protection na isa ka 20 anyos nga babae matapos nga nagpinot ang dughan samtang yara sa isa ka patio sa Iloilo. Sunod kay Senior Fire Officer 1 Vicente Garbosa, hinali lang naglain ng pamatsyag sa mga babae kag nabudlayan ini maginhawa. Gilayon man nga gindapatan sa mga personnel sa Bureau of Fire Protection ang mga babae sang portable oxygen apang sa unhin nakitaan nga nagahinay nga paginhawa rason nga gilayon nga gintawgan sa ambulans. Sa gindalang babae sa isa ka ospital, agod nga mahatagan naman sa nagakaigo nga pagbulong. Sunod sa pamilya sini, nagasuprer ang mga babae sang depression kag anxiety matapos nga napatay niya iloy sang damlaglang kagamuman ini ang ginbisitahan niya kahapon sa patio. Isa nga narespondihan, 20 years old female siya. Gulpi lang siya iya nga pamatsyag, daw nagpinot iya dughan. So far ginrespondihan namon hatagan man namon on portable oxygen namon nga dala dire, ginrevive man namon siya but so far sa ulihi nagtawag na lang kami sang amon nga ambulansya from Bureau of Protection daw nagasuppreher siya sang depression or anxiety kay ang iya nanay nagpatay kag ang dreaman ginlubong